Para naman sa dugang mga balita sa Bacolod City kag iban pang lugar sa isla sang Negros kag Panay, mangin kaupunta si Adrian Prietos. Adrian? Yes, Jers, mga kapuso, madamogin niya salamat. Mga residente kag caretaker sa mga manukan sa palibot sang barangay Blooming Treat Banwas ng Murcia, kung sa gintiro sa inyong target ang ido nga si TikTok, ipatawag sa mga barangay official. Garing balita nga itong gintutuka. Natublag ang barangay Blooming Treat sa Banwas ng Murcia, Negros Occidental. Bangus ang insidente nga pagtiro sang inyong target sang 5 kabeses sa ido nga si TikTok sang tinilik din yung simana. Abisar nga wala pa sang gihingadlan nga person of interest ang Murcia Police kag CIDG sa krimen. Ginatutukan naman sa investigasyon ang mga caretakers sa mga game farm sa barangay. Apang, wala ko na sang record ang barangay nga may nagreklamo nga may ginhalitan nga mga manok ang pila ka mga ginasagod nga ido sang mga residente. Kaligwin na sa yung area. Panawagan ko lang sa mga farm owner, no, sa mga manok o kung ano man ang klase sa mga na-raise nila ng mga kasapatan, ipabalo sa barangay, sa presidente ra, whether sa polis nga, ireklamo lang ako na kung may gatabo dira sa inyo. Kaya at least mga tagaan-ta action, namin istorya man ko sa ila. Bangod sini, tuyo sang barangay nga ipatawag ang mga residente sa Sitio Puyas, kag ang mga caretakers sa mga manukan sa lugar. Suno kay Nilo, focal person sa barangay sa veterinary program sa Murcia LGU. Ginatutukan nila ang anggulo nga posible nagsulod sa isa sa mga manukan sa TikTok kag ginkaon ng feed sa game farm. Hindi may pitar ng mga sapat, labi ng ido. Nagkakanto dira kasi may mga bubod, may mga pagkaon sa mga binakaon ng sapat ng ido. Halimbawa ang page, kakaon na ng ido. Base na sa baran. Nagakahangawa naman ang pila ka mga nagasagod sa ido sa barangay nga halitan man sang may kahimuan sang pagpangtiro sang Indian target ang ila ido. Kay kung nagkapangaon sa manok, kung di kaon yan na dingamon man mga manok, ho? Nagpasaling ang kapulisan niya tutukan ang seguridad sa barangay. Apang nag-aayo sa mga residente nga magkooperar sa investigasyon. Padayon ang pagpayo ni TikTok sa mga pilas nga naagom. Natala na ini nga dalon sa rescue center sa barangay Granada, Bacolod City. Opod, Kiril Casillo, Adrian Prietos, on Western Visayas.